San Rafael, iyong gabayan sa landas ng buhay. Hindi laging samahan sa daang tungo sa kalangitan. Hayang mahal, gawing banal, nasa may aming talitan. Sa harap ng Panginoon, kami naway malugdan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming bayan ay patnubayan. Sa aming karamdaman, kahinaan at kakulangan, dalhin yaring lunas upang Diyos mapaglingkuran. Kahilingan namin ay pakinggan, sa iyong bagwis dalhin sa katuparan. Pagsahod pangangailangan, kaunlaran at kabanalan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming bayan ay patnubayan. San Rafael, iyong gabayan sa landas ng buhay. Hindi laging samahan sa daang tungo sa kalangitan. Hayang mahal, gawing banal, nasa may aming talitan. Sa harap ng Panginoon, kami naway malugdan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming bayan ay patnubayan. Sa aming karamdaman, kahinaan at kakulangan, dalhin yaring lunas upang Diyos mapaglingkuran. Kahilingan namin ay pakinggan, sa iyong bagwis dalhin sa katuparan. Pagsahod pangangailangan, kaunlaran at kabanalan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San
ay pakinggan, sa iyong bagwis dalhin sa katuparan, pagsabot pangangailangan, kaunlaran at kabanalan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming bayan ay San Rafael, iyong gabayan sa landas ng buhay. Kami laging samahan sa daang tungo sa kalangitan. Hayang mahal, gawing banal, nasa may aming talitan. Sa harap ng Panginoon, kami naway kalugdan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming bayan ay patnubayan. Sa aming karamdaman, kahinaan at kakulangan, dalhin yaring lunas upang Diyos mapaglingkuran. Kahiligan namin ay pakinggan, sa iyong bagwis dalhin sa katuparan, pagsabot pangangailangan, kaunlaran at kabanalan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming bayan ay San Rafael, iyong gabayan sa landas ng buhay. Kami laging samahan sa daang tungo sa kalangitan. Hayang mahal, gawing banal, nasa may aming talitan. Sa harap ng Panginoon, kami naway malugdan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming
laging samahan sa daang tungo sa kalangitan. Hayang mahal, gawing banal, nasa may aming talitan. Sa harap ng Panginoon, kami naway malugdan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming bayan ay patnubayan. Sa aming karamdaman, kagilaan at kakulangan, dalhin yaring lunas upang Diyos mapaglingkuran. Kahilingan namin ay pakinggan, sa iyong bagwis dalhin sa katuparan. Pagsabot pangangailangan, kaunlaran at kabanalan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming bayan ay patnubayan. San Rafael, iyong gabayan sa landas ng buhay. Kami laging samahan sa daang tungo sa kalangitan. Hayang mahal, gawing banal, nasa may aming talitan. Sa harap ng Panginoon, kami naway malugdan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming bayan ay patnubayan. Sa aming karamdaman, kagilaan at kakulangan, dalhin yaring lunas upang Diyos mapaglingkuran. Kahilingan namin ay pakinggan, sa iyong bagwis dalhin sa katuparan. Pagsabot pangangailangan, kaunlaran at kabanalan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael.
San Rafael, iyong gabayan sa landas ng buhay. Laging samahan sa daang tungo sa kalangitan. Hayang mahal, gawing banal, nasa may aming halikan. Sa harap ng Panginoon, kami naway malukan. Thanksgiving Mass ginpangabay ni Carmela Susain Valencia on her birthday last September 27, offered by Mr. and Mrs. Valencia. Thanksgiving Mass ginpangabay nanday Mr. and Mrs. Irilyn Cuno on their wedding anniversary today. Thanksgiving Mass ginpangabay sang Ledesma family for all the blessings received in good health. Thanksgiving Mass ginpangabay ni Florentina Tabuyok on her 81st birthday today, September 29, offered by Tabuyok and family. Thanksgiving Mass ginpangabay ni Melinda Hualde on her 50th birthday today, September 29. Misa para sa kalag nanday Rosario Isidro Primitivo, offered by Ria Kapawan and family. Misa para sa kalag ni Rosalia Mindote, offered by Mendote and family. Misa para sa kalag nanday Alejandro Cordova, Norma Cordova. Misa para sa kalag nanday Guillermo Villodres, Federico Villodres, Matilde Villodres, Morito Lacrete Sr., Hortensia Lacrete, offered by Mr. and Mrs. Jole Lacrete and family. Misa para sa kalag ni Romeo Tabuyok Sr., offered by Asusina Tabuyok and family. Misa para sa kalag nanday Santiago Escarrera Sr., Cagagurora Escarrera. Misa para sa kalag ni Victor F. Pison, offered by Barangay San Rafael Community. Mas sponsored sa siningaton kapistahan ni San Rafael Arcangel, punong barangay Almerchanio, Barangay Kagawad Susana Tabuyok, Barangay Kagawad Rhea Kapawan, Barangay Kagawad Juliet Sayo, Barangay Kagawad Errol Galvez, Barangay Kagawad Roberto Sayo, Barangay Kagawad Rolando Kamangunan, Barangay Kagawad Antonio Bellones, Barangay Secretary Dominador Hamile, Barangay Treasurer Mario Fetamises, kag Iski Chairwoman Michelle Kapawan. Magtindog ang tanan.
Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kagyara man sa iyo. Makagagahom sa tanan. Sa inyo mga utod, kay Pusa nag-aapo kay Santa Maria Berhentia, sa tanan ng mga hilas kasama sa inyo mga utod, igapo niya ako sa ating Ginoo. kabay maluoy sa ato ng Diyos, makagagahom sa napatawad ng mga sala. Tuy-tuyan kita niya padulong sa kabuhi, walay katapusan. Amen. Maluoy ka sa amon, Ginoo, maluoy ka sa amon, Kristo, maluoy ka sa amon, Kristo, maluoy ka sa amon, Ginoo, maluoy ka sa amon, Ginoo, maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitaasan. Diyos sa duta pagilait, sa mga tao maiyan naabutan.
pamuyo kita. O Dios, imo ginpatod ang hilikuton sang mga angheles kag mga tao. Suno sa imo makatilingalang nga kaalam. Itugot nga ang amon kabuhi diri sa duta mabuligan gihapon sa mga angheles. Nagaatubang sa imo dira sa langit. Pinapangayo namon sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Daniel nga propeta. Samtang nagatanaw ako, may ginbutang didto nga mga trono. Ang isa nga nagakabuhi sing walay katapusan, nagpungko sa isa sa mga trono. Ang iya mga bayo na maputi kaangay sang yelo, kag ang iya buhok kaangay sang bulbol sang karnero. Ang iya trono na tungtong sa mga ruwayda, nga nagadabadaba, nga kalayo kag ang kalayo, nagakawigit gikan sa sini. May mga linibo ka mga tao didto sa pagalagad sa iya. Kag mga minilyon ka mga tao nga nagtindog sa tubangan niya. Ang paghukom nagsugod kag ang mga libro ginbuksan. Sa akon palananawon sa sadto nga gabi, may nakita ako nga daw tawo. Nagapalapit siya sa akon nga ginalikupan sang panganod, kag nagkadto siya sa isa nga nagakabuhi sing walay katapusan, kag gindala siya sa iya presensya. Dayon ginatagan siya sing awtoridad, kadungganan, kag harianon nga gahom, agud nga ang mga tawo sang tanan nga mga pungsod, rasa, kag lingwahe mag-aalagad sa iya. Ang iya gahom magapadayon sa walay katubtuban, kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang pagbasa gikan Salmo sa pagsabat. Sabat, nagakanta ako sa pagdayaw sa imo o Ginoo sa tubangan sa mga angeles. Sabat, Nagakanta ako sa pagdayaw sa imo, O Ginoo, sa tubangan sa mga angheles. nagapasalamat ako sa imo o Ginoo sa bugos ko nga tagipusoon. Nagakanta ako sin pagdayaw sa imo sa tubangan sa mga Dios. Nagasimba ako sa tubangan sang imo balaan nga templo, kag nagadayaw ako sang imo ngalan. Sabat. Nagakanta ako sa pagdayaw sa imo o Ginoo sa tubangan sa mga angheles. Tungod sang imo mapinadayunon nga gugma kag katutom, kay nagapahayag ka nga ikaw ang imo mga sugo labaw sa tanan. Ginsabat mo ako sang nagpanawag ako sa imo, ginpabakod mo ako sang imo kusog. Sabat. Nagakanta ako sa pagdayaw sa imo o Ginoo sa tubangan sa mga angheles. Ang tanan nga mga hari sang duta magadayaw sa imo o Ginoo, kay nakabati sila sang imo mga saad. Magakanta sila nahanungod sang ginhimo sang Ginoo, kag nahanungod sang iya dako nga himaya. Sabat. Nagakanta ako sa pagdayaw sa imo o Ginoo sa tubangan sa mga angheles. Magtindog ang tanan.
Dayawan ninyong Ginoo tanan kamo nga gamhanan sa langit. Kamo nga mga alagad niya nga nagatuman sang iya naluyagan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo, Agyara man sa imo. malasahon gikan sa santos na ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa makita ni Jesus si Natanael nga nagapakadto sa iya, nagsiling siya nanungod kay Natanael, yari ang isa ka matutuod nga Israelinhon, wala sing limbong sa iya. Si Natanael nagpamangkot sa iya, paano mo ako nakilala? Si Jesus nagsabat, nakita ko ikaw dito sa idalom sang kahoy nga higera, sa wala pa ikaw gintawag ni Felipe. Nagsabat si Natanael, manunodlo, ikaw ang anak sang Diyos, ikaw ang hari sang Israel. Nagsiling si Jesus, nagatuo bala ikaw, tungod kay nagsiling ako sa imo, na nakita ko ikaw sa idalom sang kahoy nga higera, dalagko pagid na mga butang imo makita. Si Jesus nagsiling sa ila, matuod gid na makita niyong langit na nabuksan, mga anghel sang Diyos, na nasaka panaog sa ibabaw sang anak sang tao. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaon ka, O Ginoong Hesu Kristo. Naliwat mo yung aga sa inyo tanan. Malipayon nga pagsaulog sining inyo gindeklarar nga bag-o nga San Rafael Barangay Day. Ini nagapakita sa inyo pagpahayag, sa inyo pagpadungog sa mahal nga Diyos. Nakapiestahan sa inyo patron, sa inyong ngalan, sa inyong barangay nga si San Rafael. Ay malaan ko inyong patron si San Isidro Labrador. Muta, nagnamo ko sa so, gintagaan ninyo sang kahigayunan nga mapadunggan man ining inyo nga santos sa diin ginkuha ang ngalan sa inyo baryo nga mo ang San Rafael. So, balikan nato na istorya sang kabuhi sa mga arkangheles. Subong adlaw, piyesta sa mga arkangheles. Hindi lang ni San Rafael, kundi piyesta man ni San Miguel kag ni San Gabriel. Mamista ko tani sa San Miguel, galing kami piyesta man kami. Misa ko di. May ara man to piyesta sa San Miguel sa Jordan, parokya, no? Sino ini sila? Ang mga arkangheles, mga espirituhanon nga mga tinuga sang Dios. Nga sa pamuno, sa wala pa, pagpamuno sang kalibutan. So, antes, intuga sang Diyos ang kalibutan, ara na ang mga angheles. Sila, wala sing material nga lawas o physical body. Pag sila, immortal. Immortal kung sa yuron, wala sing kamatayon. Ang ngalan na ginhatag sang Dios sa ila, nagasanto sa ila misyon nga ginhatag man sang Dios ka ila pagahimuon. So isa-isahon naton. Una, si San Miguel. Ang ngalan nga San Miguel, ang ngalan nga ini nga Michael o kung Miguel, kung sa yuron, who is like God. Ang gahom daw kasubong sa Dios. May-ari diri nga may ngalan ni Miguel, why? Why, good? Okay. So si San Miguel, anong ginsugo sang Dios sa iya? He was assigned to fight the devil. Pag-away kay Lucifer. Kag sa pagpagwa sa ila
sa paraiso. Tungod kay gin-challenge nila ang pagkagamhanan sa Dios. Luyag ni Lucifer nga mangin sobra pa sa Dios. Gani tungod sini nag-away sila kag si San Miguel among nagpanguna sa sining pagpakigbato sa kalautan ni Lucifer. Gani, dire mapita nato no sa Revelation chapter 12 verse 7 to 8. Dinambal dire. Then war broke out in heaven. Michael and his angels battled against the dragon. The dragon and his angels fought back, but they did not prevail, and there was no longer any place for them in heaven. So sa yuron, nalutos ni San Miguel ang kampo sang kadudulman, kampo ni Lucifer, naging pagwa sila sa paraiso. Saint Michael the Archangel helps us in our daily struggle against Satan. Si San Miguel Arcangel nagabulig sa aton adlaw-adlaw, agod nga pamatukan ang pangganyat o pagpanghaylo ni Satanas. Nga santo sa ginatudlo sa santo sa kasulatan, nagapadayon sa paghalit kag pagdaya sa mga tao. So amoy ning aton dalangpan sa adlaw-adlaw nga tanan, agud indi kita madaog sang yawa. Si San Miguel Arcangel. Ay kaduha, si San Gabriel. Bantog ni siya, no? Anong ginhimo ni San Gabriel? Abe, kabataan? Anong ginhimo ni San Gabriel? Terminyo na ginapakadi. Anong ginhimo ni San Gabriel? Very good. Nagtunda sa aton mahal nga Birhen Maria. Gani ang iyang ngalan, gintawag ini the power of God. Gahom sang Dios nga nagpanaog kag nagupod sa tao paagi sa mahal nga Birhen Maria. Nabato niyang misyon to proclaim God's almighty power. He was sent to announce the birth of Jesus to the Virgin Mary. Sang magpamangkot si Maria, paano ini matabo kay ulay ako nga babae? Si San Gabriel nagsabat, sa Diyos wala sing imposible. Makita nato ina sa Gospel of Luke chapter 1 verse 37. Saint Gabriel the Archangel has the power to assist us in most desperate cases and to protect those who announce the good news. So tandaan ninyo ha, si San Gabriel Arcangel nagahanda nga magbulig sa aton sa mga desperado nga mga kaso, sa mga mabudlay nga kaimtangan sa aton pangabuhi, kag sa pagtampig sa aton ilabinagid sa mga nagabantala sang pulong sang Dios. Ang ikatatlo among inyo nga santos nga ngalan sa inyo barangay ay napadunggan subong. San Rafael Arcangel. Ano ngalan niya kung sa yoron? Abel ang taon naton. Ano ngalan niya? Doon na sermon ko na nagligat mo? Ano? O ano ngalan niya? Ang title ni San Rafael, ano? The medicine of God. Bulong sang Diyos. Was appointed to cure the sickness of the spirit and the body. Padala sa sang Diyos sa pag-ayo sang espiritu kag sang lawas. Ginpadalaman siya to guide Tobias
sa iya journey, sa iya pagpanglakaton, and protected him, gindampigan siya batok sa demonyo sa primero nga gabi sang ila pag-asawahay. No? So, gintipigan. Siya man na nag-ayo sang mata ni Tubit. Ginayo niyang mata ni Tubit. Kag, pagkatapos, siling ni San Rafael, nagpakilala siya, I am Raphael, one of the 7 angels who enter and serve before God in His glory. Tubit, chapter 12, verse 14. So may mga basihan nga naga-exist ang mga angheles kag arkangheles. Ara ina sa santos nga kasulatan. No? So kung siguro hindi lang sila bunga sang panghuna-huna, ara ang mga angheles. Kag santo sa aton, mabasahan sa santos nga kasulatan, kag sa ila mga pagbulig sa mga tao, yara gid ang presensya sang mga angheles kag mga arkangheles. So kanami gid diri sa inyo sa San Rafael, kaya inyo nga santos sa inapadunggan nga ngalan sa inyo barangay, amo si San Rafael Arkanghel nga among bulong sang Dios. Diin kita nagapangamuyo nga bulungon kita sa aton mga masakit sa lawas kag sa kalang. Amo ginaang aton ginaampo. Sang grade 2 ako, di ko gid madumdum, di ko gid malimtan ang ginambal sa akon sa amon katikista. Siliyang tagsa-tagsa sa aton may ara anghel. Ilabi na gid anghel nga manugbantay. Kung maghimo ka maayo, ang imo anghel nga manugbantay nagakalipay. Pero kung maghimo ka kalainan, ang imo anghel nga manugbantay nagakasubo. Sino nagakalipay? Ang yawa. No? Di ko ginamalimtan. Drawing niya para sa blackboard. Ang bata, nagapungko, nasun sa piyak. Ang demonyo, may sungay. No? Nasun sa piyak, ang anghel, puti, bahayo ya. No? Kinadrawing pa na sa amon maestra sa katekesis. Ang una nga, nanay man sang isa ka pari. So, hinigog mga makauturan, wala sing iban kahitang ginapamalandungan. Kundi ang pagpadungog sa Dios tungod sa iya pagtuga sa mga angheles nga nagapadayon nga nagatatap sa aton. Ini nagapakita sang padayon nga paghigugma kag pagkabalaka sang Dios. Paghigugma kag pagkabalaka sang Dios. Wala lang kita gintuga kag ginpabayan. No? Kundi gintatap. Ginsagod. Sa kalibutan niya gani niya, may mga nanay nga pagkatapos nila bunag, haboy nila bata nila. Subo, no? Diyos hindi amo sila. Tapos niya kita gintuga, ginsagod, na gintatap kita. Kaya ang presensya sa mga angheles, amo ang pamatuod sini. Sa aton kabuhi, hindi lang ang mga anghel nga nagalupad-lupad kaya hindi naton makita, amo ang mga anghel. Diri sa aton palibot may mga anghel man. Paano? Di bala magsiling kung magkahimo ka maayo kag magiyahan mong isa ka tao. Pagkatapos kag masalbar siya sa kalautan masiling baw daw anghel kagid para sa akon. Ano ba tian nyo na isa? Daw anghel kagid para sa akon. Kay paagi sa imo pag-advise o paagi sa imo pagtatap na pahilayo ako sa kalautan. So inigugmang mautod kabay nga talupang do nato ina, no? So sa sini nga tion, nagadayaw po sa inyo tungod kay gintagaan ginyo ining tiyempo kaginhimo ining September 29 bilang San Rafael Barangay Day. Agon mapadunggan ining balaan nga santo nga anghel
kay isa sa mga arkangheles nga amo man ang ginkuhaan sa ngalan sa inyo barangay San Rafael. Kabaya mga arkangheles, magabulig sa aton, padayon kita maglakat sa dalan sang Ginoo, kag maangko naton ang kaayo sang lawas kag sang aton kalag. Padayon kita sa aton buluhaton sa sining santos nga misa. Magtindog. Pangamuyo kita sa Dios nga aton amay, pamatian naton pangamuyo para sa aton kinahanglan kag sa kinahanglan sang bug-os nga kalibutan. Ang sabat sa tagsa ka pangamuyo, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dungga amon pangamuyo. May nahimo kamo ay. Para sa Santa Iglesia, nalapnag sa bug-os nga kalibutan, agod nga, ako lang kayo wala makumusinin mo. Kay agod nga, paagi sa pagbulig, pagtatap sa mga angheles, magiyahan ang aton mga pangulo sa simbahan, ng Santo Papa, mga obispo ka makaparian, nagapangalaba kami. Dungga amon pangamuyo. Para sa mga opisyales sa aton gobyerno, agod nga sila padayon nga magkilala nga ang pagtatap sa mga katauhan, among una nga misyon, kag responsibilidad na ginahatag sa ila bilang pinili nga mga opisyales sang katilingban. Mga muyo kita. Dungga amon pangamuyo Ginoo. Para sa tanan nga mga nagaantos sa mga balatian, agod paagi sa pagbulig sa mga angheles, matatap sila nga makaangkon sing kabakod sa mga pagtilaw sa ila kabuhi. Mga muyo kita. Dungga amon pangamuyo Ginoo. Para sa tanan nga mga tao, kang mga tumuloy, labi na gid sa mga kabataan, ka mga pamatanon. Agod magiyahan sila sa mga arkangheles, kag mga angheles, nga maglakat sa dalan, nga matarong, kag mapahilayo sa pagpanghaylo sang yawa, mga muyo kita. Dungga amon pangamuyo Ginoo. Para sa tanan nga nagatilipon diri karon, agod na paagi sa sining misa kag pagpangamuyo, maangko namon ang pagbulig sa mga arkangheles. Ilabi na gid ni San Gabriel, ni San Miguel, kag ni San Rafael, nga ang tagsa-tagsa may misyon sa pagbulig sa tanan nga mga tinuga nga intugyan sang Dios sa ila. Mga muyo kita. Dungga amon pangamuyo Para sa Ginoo. tanan nga nagkalamatay, hatagan naman sila sing kapahuwayan nga dayon, na mag-upod na sila sa katilingban sa mga angheles, sa kaymayaan sang langit. Mga muyo kita. Dungga amon pangamuyo Ginoo. O Diyos nga amon amay, pamati ang pangamuyo, ihatag sa amon nga among ginapakayo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Amon Ginoo, ganda sa amon, magluhod sa imo. Dapat halangin
Pamuyo kamo mga kauturan, ako ng akon, kag inyo man nga sakripisyo, mamutan sang Diyos, amay nga makagagahom sang tanan. Matunan ka sa Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamay. Sa kadayawan kag kahimayan sa iya ngalan, sa aton man kapuslanan kasabukos niya nga simbahan. O Ginoo, nagapakinuoy kami ning sakripisyo, sang pagdayaw, mapaatubang sang mga angheles sa imo, agud mamutan mo ang amon mga paghalad, kag mapusla namo ini para sa amon kaluwasan. Pinapangayo namon sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa Bayaw inyo kasing-kasing, nabayaw na namon sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kag angay kita. Takos kag angay gid igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan. Nagihapon kas tanan niya duog, pasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay, gamhanan taway katapusan nga Dios. Kinadayaw namon ikaw tungod sang pagtuga mo sang mga angheles kag mga arkanheles nga imo ginamutan. Ang amon pagpadungog sa ila nagapatimaan sa imo himaya. Kag ang amon pagtaod sa ila nagapakita sa imo pagkagamhanan sa tanan nga mga tinuga. Kani upod sa mga angheles kag mga arkanheles, nagaamba kami isang kalantawon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos sa mga ehersito. Punong langit kang ang tuntas sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Dayawa, nagkakaling sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Santos ikaw nga tuod Ginoo, tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos ini mga dulot. Agod na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoo Kristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon. Naging bato niya sing kinabubuton, niya ginkuha, ginpamiyak-piyak ang tinapay, nagpasalamat sa imo. Nagya inigin panagtag sa mga gintutunan nagasiling. Magkuha kamo tanan, kamagkaon kamo sini, kay niya mong akon lawas sa igatugyan tungod sa inyo. Ginoo. Subong man pagkatapos ang panihapon, naging kuha ang kalis na pasalamat sa liwat. Nagyay ni ginhatag sa mga gintutunan ng siling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sining kalis. Kay niya mong kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o, kagway katapusan, kasugtanan, kay gaula tungod sa inyo, katungod sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ginoo ko kag Diyos. Ang misteryo sang pagtuo. Ginapangala namon o Ginoo, ani mo kamatayon. Katamong ilang bahayag, ani mo pagkabanhaw. Tungkol sa imong pagbalik. Gani amay among inaalad sa imo ning tinapay sang kabuhi, kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sa andumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw si mo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig nga maging takos, pagkatubang, pagalagad sa imo sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo mapahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo,
Dumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, obispo nga si Jose Romeo katanan niya kaparian. Dumduma ang mga sakop sini among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nagkalamatay sa iyong pagkaabian. Matuna sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga namon. Kaluoy man kami nga yari diri karon nagatambong maambit namong kabuhi nga katapusan. Magdayaw kung magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloy San Dios, upod kay Senyor San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles sa tanan ng mga santos, mga arkangeles kag mga angheles nga nagpahamuot sa imo paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya upod sa iya hadira sa iya. Inahatag sa imo Dios Amay makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo ang tanan niya dungog kag himaya sa tanan niya tuig sang mga katuigan. Sing may dako nga pagtuga pagsalig, manawag kita sa aton Amay sa langit sa pangamuyo gintudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pingharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duna, siling sang sa langit, at kagano kami niyan, sigahan namon sa malagana, kapagawaron mo kami. Sala namoy, sining nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipanahon sa mga balulay. Luwason mo kami sa kalaon. Luwasa kami Ginoo sa mga kalautan at agi kami simpagidait sa amno hinadlaw. Buligi kami ang maluwas gihapon sa sala kag palig-una sa tanan nga panaligban. Samta nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas. Kay mo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig, sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akon pagidait tinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda amon mga sala kundi pagtuo sa imong simbahan
Kag suno sa imong ginsiling, hatagi siya sing pagidait na pagiusa. Ikaw nga nagakabuhi, ka nagahari, sa tanan niya tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Pagyaraman sa iyo. Mga kauturan, magatagay kamo sang pagidait. By the mingling of this body and blood of Christ, bring eternal life for us. Kordero sa Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sa Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sa Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami si pagidait. Mga kauturan, yari si Kristong Kordero nga nagapatawad sa aton mga sala. Bulahan na maginaagdas, pagbaton siya sa pagkalawa. Ginoo, dili ako takos, magsulod ka sa akong puluyan, kapamit lang lamang isa kapulong ka mag-aayo nga akong kanag kaglawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Handog sa akon tagipuson, nga ikaw akon gid nga mabaton. Sa matuod mo nga presensya, sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan.
Mga muyo kita. O Dios, ngamon amay, imo kami ginsagod, sa ginpabakod paagi sa tinapay nga langit nun. Kabay ang imo mga angheles, magbantay sa amon, agon maglakat kami nga malig-on, padulong sa amon kaluwasan. Kinapangayo namon sa imo, paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Antes ko makatag sa bendisyon, nagapasalamat ako sa inyo tanan nga ari diri subong, nagatambong sa sining selebrasyon sa kadungganan ni San Rafael, kag San Iban nga, kag San Gabriel, kag San Miguel nga Arkangeles. Aton mga barangay officials, aton mga maestro sa eskwelahan, nga nagpanugot sa kabataan, makatambong diri subong, sa tanan-tanan nga tumuluo, sa choir, kag mga altar nights, sa aton lay ministers. Dalayawon gid ini nga buhat sa pagpadumngog sa aton mahal nga Dios paagi sa iya mga arkangeles sa mga santos. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagara man sa imo. magduko ka magbaton sa bendisyon. Kabay bendisyonan kag tatakon kamo sa Ginoo, Amen. kabay iyanawong magsanag sa inyo ka magmaalwan siya sa inyo. Amen. Kabay nga tamdo niya kamo kag hatagan kamo sing kaayo kag hatagan kamo sing pagidait. Amen. Bendisyonan kamo sa Dios sa makagagahom sa tanan. Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan na atong santos nga misa nahalad na, lakat kita. Padayon sa pagsimba sa pagdayaw sa Dios, tuno sa ehemplo sa mga angheles. Salamat sa Diyos. Kaliwat mayong agagid sa inyo tanan. Nagsimba sa kubos, nagasunod sa kay Jesus, nagapaambit kamay kaalwan, may pagigugma para sa tanan. Isa ka komunidad, waay sa imol nga hindi mapahaba. Isa kinahanglan sa simbahan sa kubos, nagasunod sa kay Jesus, nagapaambit kamay kaalwan, may pagigugma para sa tanan. Isa ka